Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod Emergency Operations Center nagpasalig sa mga nakaparehistro na online nga wala pa sa gihapon matagaan sang schedule sa pagbakuna nga mabakunahan gid sila sa tiyon nga mag-abot ng AstraZeneca nga mga bakuna nga ginbakal sa syudad sa Bacolod. Ini matapos may pila ka mga nagreklamo sa sistema sang pagbakuna sa mga barangay. Yaring report ni Marty Go. Temprano pa nga nagpadulong sa barangay Mansilingan si Tay Sevilleno para magpabakuna para sa COVID-19 bangod nakaparegister na siya online. Malapit 2 ka oras na siya nga nagapila sang ginhambalan siya kag iban niya nga mga upod nga nagapila nga hindi sila maakomodar sang barangay bangod dapat sa barangay mismo sila nagparehistro kag hindi online. Ginhambalan sila sang barangay secretary nga tawgan lang sila kung mayara sang sobra nga bakuna subong nga adlaw. Wala pa yan nag-limit kaya hindi pa sila pagpasuplon kundi ginalantaw natin ang bias kaya tungod din sila. So karon ma-assessment kami doktora after nga masulod ang priority pag apda ka mo nang ambato sa inyo we will inform you. As a matter of fact may pila na kami tungod tintawan nga mga pila based sa key recommendations na gusto namon i-accommodate kamo tanan, gusto namon itagaan yung priority kaya panawagan kami but unfortunately wala man sa amon control kung pila ang padala sa bias na available as iya paniyas ang nasyonal. Ginpahayag ni Dr. Chris Orongon sang Bacolod Emergency Operations Center nga ang mga nakaparegister sa barangay kag online nga healthcare workers, senior citizens kag mga may comorbidities ang ginahatagan sa karon sang priority. Pero iya ginapasalig nga ang tanan nga mga nakaparegister online nga tubtub subong wala pamahatagan sang schedule ang mabakunahan gid sa tion nga mag-abot na ang 650,000 ka doses sang AstraZeneca vaccines nga ginbakal sang syudad kag ginapaabot sa bulan sang Hulyo. Sa karon, nagadepende lang anay ang bakuna sang syudad sa nagainabot gikan sa national government pinaagi sa DOH. Ang aton balang nga numero nagadepende balaan sa aton nga availability sa aton vaccine. Di sa subong sinigamay pa man lang nag-abot. But ang iban naka-register May, ang iban April, diba siyang numero mo ara sa 20,000 plus, ara sa 30,000 plus, ara sa 40,000 plus. You don't expect nga matax-texan ka, kaya ang bakuna ito palang nabaton, wala pa 20,000. Okay? So sa 20,000 doses nga na, amo palang na ito gina-roll out. But rest assured nga mag-abot na ang kadamaan sa atong bakuna, especially ang gin-order ni Mayor Bing at 650,000 doses, expect nato nga tanan nga nakaparehistro ara na sa priority naton. Naglibot naman si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sa ginapatigayon nga mass vaccination sa mga barangay. Iya ginakalipay nga madamo na sang mga pumuluyo ang luyag nga magpabakuna kag wala na sang kahadlok. Plano karon sang syudad nga magdugang sang iban pa nga mga pamaagi sa paghatag sang bakuna sa mga barangay kag subdivision kasubong sang mobile vaccination. Kaya nagalibot ko sa mga nalain-lain nga barangay vaccination centers kag dugang pagit ang SM nga kadamo dito tawo kag ang Ayala kadamo man tawo. Nakita ko may improvement. There is no doubt about that. Although the game is not over because damo pagapon ang dapat naton i-bakunahan, no? Nevertheless, considering nag-aalabot ba lang nga bakuna ginahatag na sa pumuluyo, we're doing quite well. Napilian man ang Bacolod bilang isa sa 4 ka mga syudad sa pungsod nga mangin case study sang isa ka proyekto sang DILG, DOH kag United Nations Children's Emergency Fund o kun UNICEF nga nagatuyo sa pagtuon kung paano masarangan sang isa ka local government unit ang pag-manage sang COVID-19 pandemic kag sang ginatawag nga new normal. Marty Go para sa Digicast Negros.